Sa piyaka linya, live sa saliga panatuntunan, Attorney Jerry Liana, ang presidente sa Integrated Bar of the Philippines, IBP. Attorney, mayong gabi si Action Marlon dari sa Action Radio Bacolod. Mayong gabi, Action Marlon. Aha. Attorney, salamat kinagin pangingutan tayo kada kay Banti kaina ining hitabo sa area sang Dalan Gatuslaw, no? Kabalumang kita dari sa Bacolod may gina-implementar ang ato sa syudad clamping kag towing ordinance. Ba't kaina medyo damo-damo nga mga salakyan gin-clamp kag ang report attorney is may mga salakyan kaina sang abogado nga gin-clampan kag adon to kung gin-tow gito kaina. Bilang IB President attorney, nanong reaction mo ni? Siyempre kung di daw medyo ginakasubo tama, no? Kay balan mo ang atong mga abogado, naturally mga law-abiding ini sila ya. In fact, ang mandatos namon kami dapat ang gapanguna sa pag-obserbar sa mga liye, hindi lamang ang ordinansa, no? That's why sang nabatian ni namon, wala man kami problema na may mga nagapa-implementar sang liye. Ang problema lang namon is kay ang abogado namon ginabutang sa bad light. Una, muni nga inambal ko na. Because ang inaabi nga area, inang Gatuslaw Street, na-recall ko abiga, request ako sina sang una sa kay Consial Al Victor Espino. Kag in fact, na-document na kun ina sang last year pa. Tani siling nakon, kung may ma-defer ang implementation sa pagdakop sa abogado certain areas dira kay naluoy kami sa mga abogado namon na wala gid parkingan sa palibot sang Hall of Justice. Si kabalo ka kung malate ang aton abogado ginapinahan ina sa sang korte. Buhay labot pina nga penalty bisa ma-dismiss pang imo kaso. What I'm saying is this, ang function of a lawyer is imbued with public interest, abi mo. Di ba la? Kaya ang abogado muna ang nagabulig pa-enforce, pa-implementar sa atong liye. In fact, ang pundasyon sa atong demokrasya dapat sa liye. Kag abogado muna ang nagapanguna. Amo na nga nangayo ako pabor, particularly kag ina sa well-documented. Kag nagpasalamat kami, hindi man to gani pabor kay gentleman's agreement namon to, nga hindi lang anay padakko ng mga abogado da. Kay wala kami sang gihuon kag nga mapartingan. Alright? Pero because daw obvious naman nga ginadakop na ang abogado, butsinganon sina nga nagapa-implementar ang aton city, wala ta problema da. Ang problema ko kay gimbutang nilang aton abogado into bad light. Alright? Number one, I say bad light, kay nakita ko ang video nga gin-post bala. Ang video ginakuhaan ng amon abogado gatalikod galakat. Kita nyo da ang video nga gin-post nila. Yes. Tapos ang abogado tawag gid na kun kisiling ko kabalo ka bala nga ginakuhaan ka video. Ting sabat yo sa akon niya actually uli ko na diparahan nga ginakuhaan ko video. That's why sa punta sang video ko no gin-request siya tong nagakuha na tani hindi lang sa pag-i-post. Pero atong video gapakita kung daw paano ka law-abiding ang ating mga abogado. Kay kita nyo, wala siya nagreklamo, sinyati mabayad na lang kuya eh. However, tungod sang sitwasyon na ito, nag-trigger kami ng mga abogado sa pag-look into the details ng implementation sini. Kamo, including ang liye mismo, no? Ang liye kay ti, nag-create na ako sang committee para ang tanan nga abogado mag-studio sini. Kay ting abogado nabutang na sa bad light, ti ang amon obra, lantaw namon kung insakto gid ayhan ining pag-implementar. Pero nare, initially, ti siyempre tani, ginahod ko pang panses namon kay ti, hindi pa kumpleto ang akong data. I think i-submit na sa mga abogado sa akon by tomorrow, siguro basi kumpleto na. Kaya sugo ko sila na mag-studio sang tanan-tanan nga liye, especially ang ordinansya nga nagapa-implementar sini, no?
Ti nakita ko to do duwa ka ordinansa diri no. In fact ang video gani no, ang video nga nag-post nga nadakpan ang amon ko nga utod nga abogado. May isa dito nga nag-ako gani sa ila no nga sa nag-implementar. Siling niya actually wala man aksang specific or definite nga designated no parking area sa sini kuno nga dalan. Pero may mandatos ang bitaw sa pag-regulate. Wala kami question da, no? Pero dito pa lang nga pronouncement, makita mo, wala sang definite nga designated no parking area. May issue of implementation kita dira. Kung amo na nga is. That's why amo na, siling ko, inastudyuhan namon subong, ang tanan nga ang gulo sina, para makita man namon, kay siling ko gani, ang abogado, amo ang number one nga law-abiding dapat. Kami sa forefront sa pagpati sang kay abogado gani kami. Pero kami man dapat ang number one mag-question kung di mayo ang pagpa-implement. Okay. Right? So amo na nga pag-studio namon, oy, daw wala gali sang definite nga designated no parking area dira. Okay? So despite of that, gindakop siya. Pagdakop siya, minsan nagreklamo. Kaya amo na galit siya di ko law-abiding. But doesn't stop us really from inquiring into that. Yes. Kasi fact nga nakita ko, gintabalo lang ko nga may notice da no parking isang kahapon lang. Right? Ang lain pa kay paglantaw ko, ang no parking na signage to, ang akong description do sa kalahog-lahog. Nga ginhambal ko nga daw kalahog-lahog. Kay ang signage why gid ga indikar kung sa diin na ahensya naghalin ang hambal nga no parking. Di ba normally kita mo mga signage sa kung may butang abi no parking per ordinance blah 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 or from bitaw. Ato yan notice mo ara da wala. Ang isa gani damo na kuris-kuris. Right? Siling ko ti basi lang atong mga abogado. Kay wala man kami ginpabalo mo. Amo nang malain pagid. Wala kami ginpabalo na ma-implementar sila. But that's a different question. We all know that due process also nga it is presumed nga kabalo na kami kung ang ordinansa na pasar na. Kaya may publication na. But that's not the issue. Ang issue ko lang, ang pagpabalo sa amon right there and then nga ina nga area is designated as no parking. I think daw the other day lang kung ilaging pabalo nga may amo to klase nga signages. Nga sa pananawa namon daw sa kalahog-lahog bala. Okay. Pero lagi na-indicate kung di na yun siya nagalin. Yes. As a fact. Nara sa sidewalk, ara sa poste. The parallel na advertisement bala, nga daw nablang magkumpanya kay butang mo posting mo signages. Natural. Tungod kami sa IDP, wala na nga daan kabalo nga amo na. Dugangan pa nga ti ang signages daw kalahog-lahog tinatosapol ng basi ula man ang mga abogado nagseryoso sa to. Amo na ako na assumption right now. Assumption pa lang kay I still have to collate all the data. Kaya ginapastudyuhan ko na sa akon man mga upod. I think they're beginning to give me all the information. Kasi pa kinang area is National Road. Alright? Correct. But attorney kay na attorney mga pila ka lawyer or lawyers ang nagpabalo sa imo nga sa lakyan nila ginklump. I think duwa ka lawyer ang nagpabalo sa akon ang nadakpan kaina no. Nangayo man sila bulig kay siling nila ano ni man daw may understanding man kita sang una sa city no. Kag wala sila ginpabalo na. Sige lang may inquire kita. Mo man na ang mandate sang mga abogado mag-look into really the details of the law including the implementation. And we will be the first one of course to to notify whoever. Okay. Kag atong wala kami problema liwat kung nagbayular gid man ang mga abogado wala ta problema. Wala man kami problema sa pag-abide sa ordinansya. Ang problema lang namon kung insaktong pag-implement. Kag another problema namon kung ang lawyer amo ang ginasampulan into bad light. Okay. Amo na ang problema namon kay of course alang-alang man kami nga mapungko lang na ang lawyer ginabutang na sa bad light. Okay. Atong duwa ka salakyan attorney ginto gid to sa? Amo nang wala ko kagina na pamangkot sa ila ko. I would presume base kay naklamp ta alang-alang base na hindi pag ito no. Okay. Wala lang ko na mangkot.
Mhm. I presume nga gintugid kay tigin clamp na. Aha. Pero kung wala sila ginto, pamangkutong ko lang. Sige. Kaya karon kung di nila ito pagtuti, basi kulang-kulang man ang pagpa-implementar goro, no? Aha. Sige. Sakto man. Aha. Ang status ng request ninyo, attorney, sa syudad, ano rin eh? Hindi man to request do gentleman's agreement namon okay. ato. Aha. Sang una pa to, last year pa to, Last no? year pa, okay. Oo, in fact, tungod sang amon to nga gentleman's agreement, Mhm. so wala gyud man kami gindako pa muna pasalamat ako dira sa aton konsyal nga si Konsyal Al Victor Espino, Aha. including sa kay Congressman Greg Asatayag kay Mayor kay I recall pagkatapos namon to istorya, Aha. nagkadto man ko kay Mayor, kag nagkadto pa ko kay Chief Alinio sang pulis. Mhm. Kay nangayo ko to assistance nga tagaan Manila Security mga lawyer ta dira. Kay kadamo na sa naton mga lawyer to I recall nga ginapang tiro, Aha. di ba? So nagdala na to ang parking dira, no? Nagsugot man si Chief, pasalamat man ko kay Chief during those times. Aha. Galing ti subong nakita ko ti gindakop na ti butsing ganon ti ang amon to guro na istoryahan naglain naman Mhm. hindi ko man sila mabasol. Aha. Porque that gives us of course a avenue to look into everything. Aha. Sige. Alright? Sondon tadi, So, attorney. Kabay pag okay. matagaan isang kasulbaran sa mas temprano pa, no? Okay. Dula si attorney. Balikan tala si attorney Action Delmar, no? Sa isa ding okay ato sa ding sir? Okay. Mabalik tanay Action Del? Kay base kung malakalang tao. Sige.